Ginbuyagyag ni Senator Panfilo Ping Lacson nga may 2.5 billion allocables nga ginaangot kay Senator Amy Marcos sa 2025 National Expediture Program. Sunod kay Lacson, kaangay sa ginatawag nga Cabral Files ang pondo nga ini ginsayloman sa 2025 General Appropriations Act o GAA pagi sa mga insertion sa bicameral conference. Ginpahayag sini nga kabahin sa mga allocables ni Marcos ang for later release o FLR nga ginapagwa sini suno sa records sang DPWH. Ginbuno man ni Lacson ang paghipos ni Marcos sang gintalakay ang 2026 budget sa BICAM. Dugang pa ni Lacson nga wala sang moral nga batayan si Marcos para maghatag sang kritisismo na anugod sa budget kung siya mismo ang may pork sa naligan nga General Appropriations Act o GAA. Ginpakamalaot man sini ang pahayag ni Marcos batok sa Blue Ribbon Committee nga iya ginapamunuan kaangod sa flood control projects. Gilayon naman nga ginpanginwala ni Senator Marcos ang ini nga mga pahayag ni Lacson. Samtang wala naman naghatag sang komento si Lacson sa isyu nga posible paggamit sang pork sa impeachment ni Vice President Sara Duterte.